nga swab testing ang nagsugod na sa La Paz Plaza subong nga adlaw. Magluwas sa libre nga bakuna nga ginhatag sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo, libre man ang reverse transcription polymerase chain reaction o kun RT-PCR test sa syudad sang Iloilo para sa mga close contact, returning OFW, returning resident, kag referral sang mga doktor. Bangod sang madamo nga ginaserbisyuhan sang swabbing team, nagdesisyon ng Iloilo City Government nga tungaon ang swab test area. Magluwas sa Jubilee Hall sa diin ginapatigayon ang swab test para sa mga returning overseas Filipino workers, returning residents, kag para sa mga BPO nga empleyado, bukas naman ang swab test area sa La Paz Gym sugod subong adlaw para sa mga close contact. Ini ang bukas alas 8 sa aga, tubtob alas 2 sa hapon, Lunes tubtob Biyernes. Ara na kita subong sa La Paz. Free na basta asymptomatic ang close contact, no? Kag ang ato na bisan taga-probinsya ka na asymptomatic or close contact, pwede naman katadto na. Ang Jubilee Hall ta para sa mga may mga comorbidities, may ang mga BPOs na nag-open, ang mga nagabayan, niraya sila kaya dito nga ka para nga hindi ka damo. Malaki, we are worried. Gapon taman na damo, first of all, exposed ka man sa mga cases nila. At the same time, gusto taman nga ang pag-tener ng tao dira sa aton sa nagapaswab, hindi magtugay. Sa mga maluyag mag-avail sang libre nga swab testing, magpakig-angot sa contact numbers sang ICER kag Emergency Operations Center. Para sa mga magapanglakaton kag kinahanglan ng RT-PCR test result, sarang man magpadulong sa Jubilee Hall. Ginpanubuan man ang balayran halin sa 2,500, subong 1,800 na lang ini. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Pila ka mga individual kag establishmento ang gin-isyuhan sang citation ticket kag ginpasaraduhan bangod sang paglapas sa mga protokol. 53 ka mga individual ang gin-isyuhan sang citation ticket bangod sang paglapas sa probisyon sang Regulation Ordinance 2020-095 kag 2020-066 matapos nagpatigayon sang mass gathering Sabado sang hapon. Gilayon man nga ginpadlak ang establishmento bangod sa paglapas sa Executive Order 2021-092-A. Nakabato ng compliance team sang report tuhoy sa sining aktibidad gani upod ang mga personnel sang Arevalo PNP ilagin padulungan ang resto bar nga nagapatigayon sang rap battle kag nagaserbe pa sang makahulubog nga ilimnon. Mga tatlo ka adlaw kag tatlo ka mga surveillance namon sang pangita sa sinibaling lugar given nga naghatag sa aton nga mga informant naton sa area at same time even sa mga media friends naton na may ara bali isa dira ka lugar. So, ang banal nila, balay limnan. So, gan pangita naton bali, why ka makita bali sa ilidalan, even sa ginatag na lugar sa barangay Moon, until nga na nakasulod kita bali nga isa itong kilala bali sa area, kaging pinpoint ang area. At wagin pa-verify naton sa atong mga kapulisan, at salamat kita sa atong nga development. Sa listahan sang compliance team halin Hunyo tubtob Agosto sining nga tuig may masobra 3,000 na ka mga individual kag establishmento ang nadakpan nga nagalapas sa mga minimum health protocol nga ginapatuman sa syudad sang Iloilo. Iban sa ila ang nagbayad sang multa samtang ang iban nagpatigayon sang community service. Aton lang ginapangayo sa inyo palihog kupirahan kani ang aton bali nga mga establishmento kaya tinuan man ninyo niya sa mata-mata brian minta halos kalabanan subong pre na gitanan aton nga mga negosyo amo nila ni aton nga nagabilin bali ang mga personal care services naton sa derma naton mga ibang ang mga negosyo sa aesthetics kag cosmetics na ang mga customer bali kang aton nga mga tagiya dira kung mag perform sa ila bali nga mga serbisyo away sang face mask o kung tama gid ka dikit sang ila bali nga mga customer sa ila. Patayo na ton nga bawalan although iba na ton nga mga spa in apre na ton mga kondisyones kita sa aton gid nga mga kulturan sa kabarangayan.
kay nakita mo ng mga datos, Ma'am Jen, na ang local transmission tama lagi dyan sa buong data kagduging siyudad sa Iloilo. Kag nagasuspetsa kita nga halos kalabanan sini mga Delta variants na kay kadasig ang paglaton-laton. That's why makita mo mga datos naton alin September 1 hasta kahapon ng mga datos daway gano po siya 3-digit na number. So Brazilian permi ang aton nga mga kaso nga ma-record sa aton bali nga City Health Office sa aton nga medical COVID team. So sa liwat, kita bali siyang suporta ng kopera. Ilaga na gid ang disiplina gid sa aton kaugalingon. Sa aton mga kabarangayan, sa aton mga barangay opisyalis, kabalo kita bali nga padayon yapon ang inyo gid nga pagbantay sa sini aton nga duha ka mga ordinansa nga ginakatuman ang health protocols. Kung may nahibaluan nga may nagalapas sa mga protocol, sarang mapalabot ang report sa compliance team o kon sa mga pulis. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Iloilo City Government nagpatigayon sang door-to-door vaccination sa mga business establishments. Nagpatigayon sang door-to-door vaccination ng Iloilo City Government kaupod ang Zwelig Pharmaceutical Company sa mga empleyado sang business establishment sa syudad nga luyag magpabakuna kontra COVID-19. Tinutuyo sang lokal nga panguluhan nga mapalapit ang vaccination sa mga nagatrabaho nga wala sang oras nga magkapadulong sa mga vaccination centers. Ang city government, pagi man sa instructions sa ating mayor, kita makadto dito sa ila kag mag-vaccine sa ila empleyado. Sa record sang Business Permit and Licensing Office, sang nagligan niya semana, kapinsyam ka mga business establishments ang ginpadulungan sa mga vaccinator kag masobra 150 ka mga empleyado ang nakabaton sang COVID-19 vaccine. Makita naton nga interesado gid ang mga empleyado, no, kay tsansa nila nga ang syudad mismo ang nagpalapit sa ila para nga makaagom sila sang vaccine. Ginatag man ni Tabud nga tagaan sang prioridad sa door-to-door vaccination ang mga business establishment nga una naghinyo sang bulig sa Iloilo City Government. Well, ini ginahimo naton according sa request lang, no, kay ang ginuna naton kahapon umuning mga establishments bilang may mga kasablagan sa pagpadala sang ilang mga empleyado para sa mga vaccine sites naton. Kag happy gid sila nga ginkadtuan sila sa aton nga city government. Sa listahan sang Iloilo City Government sang Setyembre 9, 54.93% o kon 288,395 na ang nakabaton sang first dose kag 31.79% o kon 166,889 na ang fully vaccinated. Ginpayag man ni Mayor Jerry Tranyas nga magapadayon ang door-to-door vaccination sa syudad kag may mga natalana nga COVID-19 vaccine para diri. Sige pa no? And we have the vaccines for them. And we will continue to do it. No? And nagpakita man ang mga results natin sa data natin. Sa mga business establishment nga luyag magpabakuna kontra COVID-19, magpakig-angot lang sa talatapan sang Business Permit and Licensing Office o kung mag-email sa bplo.iloilocity@gmail.com. Divine Singh para sa Level Up Patrol.